Lolo Ilyong, do kagina ko pa ikaw nakita diri nga nagapaluyahaw. Ano natabo si mo, lo? Ay, Catherine, mas kubado. Ano abi kay nagasakit ang akon likod. Tapos do permi lang nagapalamanol ang akon kamot kag tiil. Ay, sus may solusyon na, lo. Ho, matod, lo. Maidiyahan ta na, ah? Ay, sa katigulangon kung naginliguro. Gusto mo, lo, ma-relax? Human, gusto mo mangin matawhay ang imo pamatsyagan? Paano? Amo ni lo, ho. Ipamasahe, bala. Ipamassage? Ho. Sa diin. Sa mga blind massage, lo eh. Amo ni ho. Kung stress ka permi sa trabaho, kadamo sa imong ginapaminsar. May insomnia ka, hindi ka katulog. Nagalingin ang ulo, nagapalanakit ang kamot kag tiil, nagasakit ang likod, nagaalay ang balikawang. Ang imo na dapat himuon, lo, ipamasahe na. Uy, sa diin ko pwede makapamassage? Diri lo, sa Syra, blind massage. Shaira blind massage? Oo, lo. Ara lang sila nahamtang sa lower ground floor, Gaisano Grand Mall, Cabancalan City. Pagpanaog mo da sa dalom lo, pamangkot ka lang da sa aton mga gwapa nga mga sales lady sa salpunan. Kay sigurado gid nga itudlo nila sa imo ang Syra blind massage. Hindi gani, lo. Ah, Pag-abot mo da sa dalom, makita mo da ang Cebuana. ano? Lantaw ka lang sa wala, kay ara na da sila, ang inyong masahista. Kung hindi mo matultulan lo, pamangkot lang ah. Ay, ako gani, lo, mapamasahe man. Ako gani mapamassage man. Ay, ti, ano pang ginahulata? Mapamasahe ta, ilibre nyo ko. Para makarelax kag mangin matawhay ang pamatyagan, magpamasahe na diri sa Syra Blind Massage. Hands for Health.